protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, dito gali oh. Dito ako mahulid. Man, bisan naghahapa siya, may labaw gihapon. Hindi ako sa isa nga ina ah. Kadamo sang pinalian ng iya nga buli. Kaitom pa. Tira ako maulid oh. Sila tanan nagakulob. Pero ako ya makaya. Ari na, nakaigda na ko. Ay, makaya-kaya, kuya. Oy, cha. Uy, Corina. Ari na ko. Wala kay kamo yung magulat sa akon, haw. Nag-una na kamo hampang. Hindi niya hampang. Hold up ni. Hindi magkulog ka. Nasiga. Ang mga hold upper, ara pa to sa sulod. Nagapangukay pa sila. Uy, amo gali. Oo. Sige na. Kulob na na. Kay basi kung makagwa na sila karon.
kami sa may nakuha, dire. Wala tinago. Pulos tamaran ang mga tao, di. O hindi, ara na sila, Hoy! Ikaw! Nga nagakaya ka? Nagsiling na ako nga maghapa kamutanan. Nga wala ka nagahapa. Nanad kuya nga nagakaya-kaya. Kag ikaw, nga wala kaya nag-uba? Hold upper ko yan, oh! Ano? Hold upper? Siguro, nahuya ka no. Man, daw toothpick ang imo. Kaisog sa imo, no? Basi bunonta ka! Diin, anong ibono mo kay pusil man yung ginauyatan mo? Kaisog sa imo, no? Gusto ka nga madunan, sine? Sinong ginapahog mo man? Amo na yung ginabuhat ko permen, no? Taglima pagani sa isa ka adlaw. Ari mo ay, kay patilawon ta ka. Ba, nag-uba siya? Kita ka, sine? Uy, daw patula. Pero, malaba nga pagkapatula. Abi, one time, bakula man ko ay. Dasiga, kay kadugay ng kudaan nga wala makatilaw sang patula. Sino ngalan mo? Absalon? Absalon? Ngalan mo na sa lalaki? Anon ko kay amo inangalan ko mo? Ha? Ote, maano ka, Absalon? Kap, nagkanto ako diri. Kay mabulag ako sa akon nga bana. Sa ano nga rason? Pamatiyag ko. Daw nagaluib siya sa akon. Oh. Nga nakasiling ka nga nagaluib siya sa imo, haw? Pamatiyag ko. Hindi siyang amay sang akon anak. Ma. Kap, may mareklamo si Mo? Sino? Si Julian kuno yang ngalan. Ano ko nung ireklamo niya? Ambot siya. Pasudla. Oh, hoy! Daday? Mayong adlaw, Kap. Nanong ireklamo mo? Kap, nagapungko ko sa amon balkon. Sang hinali lang, gilampusan ako sa ulo sa ngakon kasilingan.
May saksi ka? Oo, Kap. Ati, Mayo, nagkapakurasyon ka na? Oo, Kap. Mayo ko na mo. Kung... Kung mag-akusar ko, Kap, iyo nga mapriso siya. Ay, tihuo eh. May witness ka man. Tapos nakapakurasyon ka naman. Kagdason, Kap. Kung mapriso siya, madutlan gid siya. Oo, gid lang eh. Kap, kung magbalos manabi sa akon pag-akusala naglampos, may padaog ban siya? Wala eh. Anay kagani. Nga daw sa nagkakabalaka kang isang naglampo sa imo yahaw. Kakwan, Kap. Ako ang naglampo sa iya, Kap. Ay, panulay. Atan! Pusa, sining tunto nga iniho. Ipadakop din sa mga pulis. Ay, Lut! Kaya nga mapilot ka, Pilimon. Kaya man hindi kuya hawaon. Magpraktisado na kuya. Man pirmi kuya nagasaka sa lubi mo. Kundi wala na kukulbe. Oy, Pilimon. Ang nagakuha iya sang kurso nga pagka-pilot, inang hindi gago. Kagdason, inang naga-eskwela balasang maayo, haw? Di ko na muna, sugot ka na lang naman ang giti ako. Ang matuod na, yung bugin na ang handom ko. Pero basi-masinan ka nga gusto mo kuya nga mag-pilot. Pedro, tumba Batista. Sige, ako una. Ako eh. Pikanta na lang eh. Sige. Sige. Ready? 1, 2, 3, pick! Gunting. Bato! Tawag ko! Ote, ihanda na tong bato kaglatak. Ari na. Nagatindog ng lata. Sige! Iapoy ko ng bato sa lata. Bantay ka kay matumba na. Wala! Naigo manok ni tatay? Nalipong ang manok niya. Tapat kita ni tatay? Pilimon, hindi ka manugid ha? Sino ka rin naman ako? Kung mamangkot si tatay mo, kung nga na batay ang manok niya. Basta hindi lang mag-ako ah. Sige, masaya na matabo, hindi mag-ako ah. Wala sugiday ah. Yeah, it will die. Pedro! Hala, si tatay. Tay! Matuka na yung manok. Pagkatapos, paimnon mo ha. Oo, tay!
man ining duha ka bata man. Nga nga nagapahimuyong ni sila nga duha sa higad. Hoy Pedro, Pilimon, nagano ka mo dira man? Kag nga wala ka mo naghampang sa idalom. Wala, bitay. Kainit. Basin magitam kami, nay. Lemon! Pedro! Kailan ka mo danay? Natay! Danay ka mo din nga duwan ni Pilimon. Dali! Pedro, kadto itis tatay mo ho? Kay ginatawag niya ka mo. Oh, Chaya. Bilin ako di eh. Dua kita natawag. Limon, Pedro, sino ang nagpatay sa ngakon manok? Eh, napatay siya, tay? Anong panumdo mo sina? Oh? Ginasubayan ng iya mata? Ay, patay na siya matuod, Pedro. Hindi ba lang ang pabuburan kung painisin mo bagulang? Oo. Gato ka pa na siya. Ikaw, Pilimon. Sinong nagpatay sa ngakon manok? Wala ko kakita, Choy. Siyang makita ko ng manok mo, ya. Buhay pa na. Oh. Kayo, pasanto ka niya sinakay na. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa tak na alas 4 sa hapon mga kabombo. Antes kita magpatuka nga manok tuwa sa may aton sining nga matahom nga drama. Ang tuyang Ermitanya, yari anay pinaka-latest update mga kabombo. Isa sa mga hardly hit no nga lugar diri sa Pungsoy, Pilipinas ang sa bahin balasang Maguindanao mga kabombo ngati ato ray baluan madamo ang mga nagkalamatay. May pinaka-latest update subong ang aton sining sister station ang Star FM Cotabato mga kabombo. Yari sa aton sining linya si Star DJ Tom. Star DJ Tom, come in. Dali lang gid. Aton nga angan-anganon si Star DJ Tom mga kabombo kay ti sa Maguindanao no damo to ang mga nagkalamatay mga kabombo sa Mindanao no. So ang pinaka-latest update karon aton hibaluon upod sa kay Star DJ Tom mga kabombo no samtang ang aton siniiya padayon nga pag cover no sa aton sini nga special coverage sa bagyong si Paeng. Kamusta na aton sini nga mga kauturan no samtang ati ang aton siniyang pinaka-latest nga weather bulletin ti padayon yang naga pang halit ining si bagyong Paeng mga kabombo aton ibaluon sa kay Star DJ Tom sang Star FM Cotabato. Star DJ Tom, come in. Bombo Jazz, mga kabombo, Yes. mga ka-Star Nation. Higit 100 na ang kumpirmadong nasawi sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa lalawigan ng Maguindanao. Ito ang sinabi ni BARM Chief Minister Ahod E. Ibrahim sa naging press conference ngayong araw ng Sabado, October 29, 2022. Sa latest update, inanunsyo ni Chief Minister Ibrahim na 4 na po na ang naitalang namatay sa Maguindanao. Hindi kabilang dito yung Barangay Kusyong, Dato din Sinsuat, Maguindanao
Maguindanao, Bombo Diyas, habang ang Barangay Kusyong naman ay nakapagtala ng 61 o na 61 na mga namatay at may mga bangkay pa umano na hindi na nare-recover na tinatayang nasa 80 o 80 hanggang 100 or 100. So pakinggan natin mga kabombo, mga kasarnation, itong naging panayam nga natin ng Star FM Cotabato, Bombo Radio sa kay BARM Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim. Go ahead. Samantala, ayun nga mga kaibigan, nasa 115,437 ang apektadong pamilya o nasa 572,185 ang apektadong individual, Bombo Diyas. Sobra isang kalahating milyon itong mga apektadong individual. So sa ngayon, tuloy-tuloy din ang clearing operation ng Ministry of Public Works sa mga kalsada sa Maguindanao upang mapadali ang pagpasok ng mga rescue vehicles at tulong sa mga apektadong residente. Pahirapan din ang paghahatid ng tulong sa maraming lugar sa Maguindanao dahil sa mga nakahambalang kahoy at landslide sa kalsada. So naputol na din ang mga tulay sa Tapian Dato Udin Sinsuata, Nituan Bridge sa Parang Maguindanao. Isinara na rin ang Simway Bridge at Sarakan Steel Bridge sa Bugasan del Norte, Matanog, Maguindanao matapos sa mga ito ay masira. Bombo Diyas. Star DJ Tam, kamusta ang lagay ng panahon dyan? Umuulan pa rin ba dyan sa inyo sa Cotabato? As of this moment, Bombo Diyas, nakakaranas po tayo ng mahinang pag-ulan ngayon lamang po. Pero kanina, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga, abay naging makulimlim lang ang ating kalangitan. At bumagsak naman ang ulan kaninang alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. At nag-stop naman siya quarter 1 p.m. At ngayon naman bumalik itong pag-ulan. Yun na nga, panalangin ng ating mga kababayan na sana'y magtuloy-tuloy na itong paganda kahit papaano ng panahon dito sa Cotabato City at sa Maguindanao upang yung mga lugar na hindi pa napupuntahan ng mga rescuers, lalong-lalo dyan sa may Barangay Kusyong, kung saan isang barangay nga talaga yung na-wash out, kung saan nasa 200 pamilya ang tinataya na apektado doon kung saan natabunan ng lupa, Bombo Diyas. So according to you, more than mga 100 na yung mga nasawi dyan sa inyo, Star DJ Tom? Actually, yan ang sinabi sa press conference kanina ni Bangsamoro Tromos Region Muslim Mindanao Chief Minister Ahod Ibrahim sa naging press conference kung saan yung in-announce kanina sa press briefing ay 40 kung saan excluded doon yung Barangay Kusyong, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao kung saan 61 ang namatay doon. Yung 40 kanina, paglilinaw lamang, linawin natin ito mga kabombo, mga kasarnation, yung buong Maguindanao nga pero excluded itong Barangay Kusyong na sakop ng Dato Udin Sinsuat, Maguindanao at ngayon ay may nire-retrieve or nire-recover pa na nasa 80 to 100 na bangkay, Bombo Diyas, ayon kay Chief Minister Ahod Balawag Ibrahima. DJ Tom, lastly, sa ngayon napasa ilalim kayo sa anong storm signal dyan sa Cotabato? Actually, nasa extreme tayo ngayon. Ang Cotabato City alone ay nasa orange warning ngayon or extreme pa rin. Pero ang Maguindanao ay nasa red alert na nga ang status kung saan nga ay inaasahan pa rin ang malakas na pag-ulan at pagbaha at pagguho ng lupa, Bombo Diyas. Sige. Please do keep us posted. Maraming salamat, DJ Tom. Maraming salamat at maayong hapon, Bacolod City. Mula dito sa Cotabato City, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa aton sininga sister station ng Star FM Cotabato, mga kabombo. Pinaka-latest update no dito iya sa may Maguindanao, mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga ang mga tagpalamati. Lamang diri, no? Padayon kita yung
pamati kag of course no ang aton si pagpangamuyo man sa aton si magkauturan dito sa Natam-an gate no sa pag last ni bagyong Paeng no. More of this mga kabombo sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Padayon kita sa pagpamati sa aton sini nga masadya nga drama ang Tuyang Ermitania. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitania. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitania. Insulat ni Elizabeth Patiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitania. Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadam-an, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga health sa radyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, ginkakoy sang maayo ni mo lang si Diego, kag nadalaman ini. Ganitag sang magluto si Diego sang sudan, ginapadalaan gid niya si Munang para ihatag kay Remy. Tungod suno kay Munang, nanamian gid si Remy sa mga luto ni Diego. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail.
May pulos man gali ang pagrasyon sa ato ni Diego, no? Lantawa, nagdako ka sang hinali, Remy, ho? Ang sipil sang imo pantalon, hindi na magtabo. Ano abi kay makagalanang sudan ginahatag ni Diego mo? Dason, doon di ko maguntat kaon, nay. Amo man gani ako. Oho, nantawa bala kay naw naghabok ng guya ko. Amo, gid. Nagtambok ka man, nay. Pero, nay, siling mo, mahulam ka man sang kwarta para baklan mo sang bag-o nga bayo kag sapato si Tuto. Kadamo na sang nahulam ko. Kag wala na gani ako sang sweldo nga bilin Naubos ko na advance. Ay, Pero pabay ilang Kay tilawan ko liwat nga maghulam kay Ma'am Marieta. Tisang, may ipamangkutani ako sa imo. Ano ina mo nang? Si Ma'am Marieta, nagapati man na siya sa mga disparates? Aba, oo. Nagapati ina sa mga disparates. Labi na gid sa himalad kag sa hiwit. Matuod? Oo. Kakita kasi ng lalaki nga tigulang nga nagakadto dire perme. Manog himalad ina. Nagapahimalad permi si Ma'am Marieta sa iya. Ay, amo gali? Oo. Ay, nga amo na ngaw. Ay, wala man Gusto ko lang nga mahibalan. Kay ang pagpati ko ang mga manggaranon, wala nagapati sa mga hiwit kag sa mga himalad. Ay, sus nagapati iya si Ma'am Marieta. Bisan ang pagkahulog sang tiki sa kisame, nahatagan niya na iya sang kahulugan. Ay, amo gali? Oo, munang. Uti, sino ngalan sang manughimalad nga ina? Si Efren. Kung mag-abot na gani ang manughimalad nga ginapaabot ko, pahibaloon mo ako munang, ha? Ati huo day Isiling mo nga kaina pa ako nagahulat. Kadaan nga, kinahanglan nga makahibalugid ako sang akon nga buhaton. Nga adayhaw, may problema ka bala? Oo munang, may ginabatsyag sa lawas si Romeo. Kagusto niya nga sa iban nga pungsod kami mapabulong. Kay ato man ditong amon duha ka anak. Apang nahadlok kuya magpalayo diri Amo ina nga gusto gid ako makahibalo. Kun bala makadayon kami sa paglakat o kun hindi. Ay, amo gali day. Ati sige day mabantay ako sang iya pag abot. Magpahuway ka na lang didto. Kay tawgon ko na lang ikaw. Diri lang ako sa bangga. Diri ang alagyan pakadto sa dako balay. Bantayan ko diri ang manughimalad. Uy, inang nagapadulong pakadto diri Basi kun amoy na si Efren. Ara na siya ho. Ay, to. Pwede mamangkot? Uy,
Pwede man, nga tani. Ikaw bala si Efren? Oo, ako si Efren, nga tani. Ikaw ya, sino ka? Ay, ako gali si Munang Ginsugo ako ni Mama Marieta nga bantayan ka. Nga bantayan ako? Gusto ka lang niya nga pabantayan para nga mabalaan namon kung maabot ka na dayon sa balay. Kay basi bala kung may hapitan ka pa nga iban, haw? Amo gali. Nagadali to siya nga daan nga magpahimalad sa imo. Kay sa imo na sandig ang iya plano. Plano? Ano nga plano? Amo ni ay. Gusto sang iya bana nga si Tuto Romeo nga malakat sila sa Amerika kag didto mapamulong. Pero hindi si Mama Marieta kay nahadlok siya kuno magpanakayon. Amo gali? Ay, oo. Efren, gusto mo ba lang hatagan ko ikaw sang tip? Uy, ano nga tip ina? Sugiran ko ikaw sang dapat mo nga ipakot sa kay ma'am. Para nga mahatagan ka niya sang dako nga kwarta bilang suhol. Uy, amo bala? O ano ina nga tip? Amo ni ay. Pakton mo nga malakat gid sila nga mag-asawa sa iban nga pungsod. Wala gid salto ina. Kag kun makalakat na siya sa iban nga pungsod, makapadayon gihapon kita sa pagkilkil sa iya sang kwarta. Uy, ano ka? Sa ano pa kita makakilkil sa iya kung amo sina nga ato na sila sa malayo nga lugar? Basta sunda lang bala ako kay makakwarta kita sini. Ginkonsabo ni Munang ang manoghimalad para makilkila nila si Mama Marieta. Sa pagpadayon ko pagid. Nga nagalungo-lungo ka, Efren. Ano ang nabasahan mo sa akon mga palad? Inday Marieta, nakita ko ang malapad nga dagat. Kag tabukon ninyo ina nga dagat. Ano? Oo. Amoy nang nakita ko, day. Malapad nga dagat. Apang nagalibog gid ang ulo ko kung nga ang amoy na ang ginapananaw ko. Amoy nang ari sa pananawan ko. Inday Marita, ano may handom ka nga matabok sa dagat? May handom ka mo, day? Oo, Efren. Matuod gin man gali nga gusto sang akon bana nga mapastates kami. Agod nga magpabulong siya. Amo gali, day? Kung amo mapastates gali ka mo. Ate patod ay na Inday Marita. Patod na ina. Amo gali. Kung mag-amo gali sini, hindi na gid gali ako makapamatok. Didto gid mapabulong si Romeo sang iya nga balatian. Maayo man ina Inday Marita, maayo gid lagi na. Kag base kung mag-aayo dito yung bana mo. Ote, ano pa gid ang masugid mo, Efren? Wala na, day. Wala na. Wala na ako sang madugang pa. Amo lang ana ina ang akon nga masugid sa imo. Kung may ara pa ako nga pananawan, isugid ko dayon sa imo, ha? Ate, sige. Mapasugot ako sina. Ari ang bahayad ko sa imo. Isa ka gatos ina. Uy, buwa. Salamat kay Inday Marita, ha? Salamat, kid. Sige, ha? Amo na ako.
50 kita sa isa kagatos, ha? 20 pesos ka lang munang. Hindi Ginatagan ko ikaw sang tep kung anong ipakot mo sa iya. Madulaan na naton ako sang kwarta kay wala na sa mapapakot sa akon. Ay, hindi matabo, ina, Bisan ato pa sila sa iban nga pungsod ni Mama Marieta. Makakwarta kita gihapon. Anong buot mo silingon? Salig lang bala sa akon? Abi ng 50 pesos, Karon isugid ko ikaw kay Mama Marieta. Nga piki ka nga manugimalad. Ay, bisat. Sige na lang gani. Be. Bo, ari 50 pesos to? Ina, iya. Ate, sige na. Kay pahibalon ko lang ikaw sa madason naton nga buhaton. Maghulat ka lang, ha? Oh, Nay, kaaga nagahibi ka? Alakat nagali ka mo ni Romeo sa iban nga pungsod. Oo, Nay. May balatian abi si Romeo. Kag didto siya mapabulong. Amoy nang siling sang amon duha ka anak Maayo didto. Kay sampaton ang mga doktor didto, Nay. Paano na lang ako? Paano na lang ako? Nakahibalo ka naman nga gina-wheelchair na lang ako. May nagaatipan man sa imo, Si Tisang, hindi ba lang maayo man ang pag-aatipan niya sa ibo? Nadlok ako nga hindi ko na kamo makita liwat. Amo gani nga mapabulong si Romeo didto para nga mabuhi pa siya. Kag isa pa, bisan anong oras, pwede ka man nga makatawag sa amo, Nay. Kani wala inasang problema. Kag kung mag-ayo na si Romeo, mapauli man kami diri dayon. Basta, ha? Hindi ako maluyag nga magdugay ka mo dito. Pinapananaw ko. Madali na lang ako mapatay. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, daw ginkonsensya gid ako, kay ginbutigan ko nga ako nabyan nga si Luna. Bahin sa akong pagupod sa kay George sa sinihan. Kag didto, ginprangka ako ni George nga palangga man niya ako. Kag ginhagad niya ako nga magmotel. Apang sabaylo nga maakig ako, nagupod na lang ako sa iya sa pagpadayon ko. George, dos hindi ako makapati nga mabuhat naton ini. Naginulsol ka bala? Nagasalig sa aton si Lona. Kag amo ini subong natabo. Dapat, hindi naton ini pagbuhaton. Tungod nga nagasalig siya sa aton. Step, hindi lang ani naton paghambalan ng parte kay Luna. Kalitan na lang naton ini. Samtang may tion pa nga nabilin para sa aton nga duha. Nagalingin ang ulo ko. Ano pala ng status namon nga duwa ni George man? Nga ginahalok ka niya ako permi. Kag ang iya mga text sa akon, may I love you permi. Pero, do sa ginasok na anak ko sang konsensya ko. Abyan ko si Luna. Apang ginaahas ko man siya. Ginakarate ko man ang BF niya. Kag isa pa, manuglakat si George sa States. Kag ako mabilin ako diri. Kag maano ako? Basi kung maglukad di amor ako sini. Ang matuod, may feelings man ako kay George. Apang hindi ako yung magpatol sa iya Bungod nga, nagasalig na daan sa akon si Luna. Oh my God! Maano ako man? Abi, Stephanie. Untatin na gani ang sagad upod-upod kay George, ha? Nga aman ma? Do kamo nga duha ni George ang kalaslon? Si mama man. Nga nakasiling ka man sina. Oh, hindi bala matuod? Permi kamo nga magkaopod ni George sa kondiin nga mga kalatuan. Nagatanaw kamo sang sini. Kag nagapiknik na kamo lang nga duha. Kagabi mo, nakabati na ako sang hindi maayo nga istorya. Ano nga istorya, ma? Nga base kuno sa pila ka adlaw, kamo nga duha ni George ang mapakasal. Kag si Luna, matanga na lang sa hangin. Ano? Oo. Amo inang siling sa mga himata ni Luna. Kagabi mo, ano pagin ang ginsiling nila? Traidura ka kuno nga sahi sang amiga. Nagsala sila, ma. Si Luna na gani ang nagapanawag, kag nagasiling sa akon, nga lingawon ko kuno si George para sa iya. Ano na si George? Bata nga kinahanglan nga lingawon? Kag ikaw yang daw himuon yang asawa sa pinakadlaw? Ay, ano na lang kung makasal sila ni Luna? Maano ka? Mahibi? Hey, ma, mag-abyan lang kami ni George. Hinugay na gani, Stephanie, Lain iyang nakita ko sa mga hulag ninyo nga duha. Ginahagad ka bala ni George nga magpakasal ka mo? Ha? Kagbayaan niya si Luna? Uy,
Ginahimo ka lang nga kalingawan ni George. Ay, si Mama man Mag-abyan lang gani kami ni George. Amo inang matuod, ma. Kon amo, hindi ka na magsagad sang upod-upod sa iya. Babae siya. Kaginadwa-duhaan ka na sang malain sang pamilya ni Luna. Hay, man ni George. Nga kung bayaan ka niya sa pinakaadlaw, base ko nagabusong ka? Kag paano ka na lang? Oy, untati na ang pagsagad upod-upod kay George, ha? Ginabuhat ka lang niya nga kalingawan? Wala ka mahuya? Huya-huya man, Abi? Pero ma, hindi matuod, ina. Nagsala lang sila. Basta sunda ang ginasining ko sa imo. Hindi ka na magsagad sang upod-upod kay George. Nahuya na ako sa maginahambal sang tao parte sa inyo nga duwa. Tungod sa mga sugilanon parte sa amo ni George sa palibot, ginhambalan ako ni Mama nga mag-untat na sa pagupod-upod sa iya sa pagpadayon ko pagid. Husto si Mama. Matuod ba lang nga ginahimo lang ako nga kalingawan ni George? Ang matuod. Wala ako makabati nga nagasiling siya sa akon nga ginahigugma niya ako. Ako lang ang nagahigugma sa iya sang likom. Pero ang iya mga hulag, nagapakita nga may pagtamod siya sa akon. Ginpapati niya ako. Mapalangga niya ako. Kag-amoy na nagpasugot ako sa gusto niya nga matabo. Kapag sa gihapon, nagsalig ako nga hagaro niya ako nga magpakasal kami. Kagbayaan na niya si Luna. Hindi ako makahangop sa status namon subong. Kung sa bagay, nag-text siya sa akon nga palangga niya ako. Apang sa text lang. Bisan sino, makahimo sina. Hindi ako makahangop Daw sa nagakabit ako sini sa balagon. Step, madali lang mag-abot ang adlaw. Nga malakat na ako para nga mag-apas kay Luna. Okay na ko nung akong mga papilis. Amo gali. Oo. Pag-abot ko dito, mapakasal na kami nga duha. Ati ko na mo sina. Panginbulahan na lang sa inyo nga duha Oo, Steps. Apang may mga inadlaw pa nga nabilin para sa ato nga duha. Karon sa gabi, hulaton ka ikaw sa aton ginatabuan permi ha. Subong palang adaan. Ginahidlaw na ako sa imo Ano? Ginbaton mo nang nagapangaluyag sa imo? Ginbaton mo na si Isko nga SK President? Oo, George. Ginbaton ko na siya Step, nga ginbaton mo pa siya? Kaya rin man ako. Hindi ka pagaling kontento sa akon?
George, nagahulat sa imo si Luna. Kag hindi ka para sa akon. Para ka kay Luna. Kuna mo sina. Hindi ka na magpaabot kung magpakita ba ako sa imo. Hindi na, tutumsan o Stephanie. Hindi ako maluyag nga magsilin si Luna nga malain ako nga abyan. Kag hindi man ako maluyag nga magsiling siya nga traidora ako. Ganigin pamatud-an ko na lang nga batono ng paghigugma ni Isko. Kuna mo sina. Hindi na ako magpakita sa imo, Stephanie. Hindi, tutumsan o. Goodbye, George. Ay, gusto si Mama. Ginhimo lang gid ako nga kalingawan ni George. Samtang wala pa sila makapakasal ni Luna. Apang ako. Ako lang ang nagahigugma sa iya sang matuod. Kag hindi man ako makabatas. Hindi ako makabatas nga luiban ko ang hakon abyan. Tungod kinakonsensya ako. Kaginaanglan, tapuson ko ni ini. Sa wala pa mabulgar kay Luna ang tanan. Ay, salamat. Kinaabtan ko pa si George. Wala pa gali makahali ng eroplano. George! George! Stephanie? Ikaw? Ari ka man. Kakakuan, George. Hindi ako makabatas. Nga hindi magkapaalam sa imo. Amo na lang ining katapusan nato na pagkita ay, George. Gani, amo ini naghingagaw ako nga makikita sa imo. George, ikamusta mo ako kay Luna, ha? Kag may ihambar kung tani ako sa imo. Ha? Ano ba na? Pwede. Ipangako mo sa akon, George. Nga ang natabo sa aton nga duha. Pwede, hindi na lang mahibalaan ni Luna. Mahimo ba lang magpabilin ini nga likom sa aton nga duha, George? Oo, Steph. Makasalig ka sa akon. Wala sang bisan sino nga makahibalo sa natabo sa aton nga duha. Salamat, George, ha? Sige. Mahalin na ako. Bye-bye, George. Happy trip. Nasa mahibi ako. Apang ano pang mahimo ko? Kundi, kalimtan na lang sang lubos si George. Nasulay lang gid ako. Kaginhingalitan man ni George ang amo nga sitwasyon. Kagula ako sang balasulon, kundi ang kakon kaugalingon. Subong, nakasal na si Luna kag si George. Kag didto na sila nagapangabuhi subong sa stage. Kag si George, may trabaho naman didto. Kag ako naman, may bana na kag may duha ka anak. Ang natabo sa amon tunga ni George, ginkalimtan ko na. Kag ang ginahandom ko na lang, amo ang ila kalipayan nga duha ni Luna. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary. Stephanie. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa